Sa Bacolod, Aksyon Radio! As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Atong hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa Domingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Good morning, syudad sa Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa mga butlan sa atong katingog subong aga. Welcome sa isa naman kay edisyon sa atong programa Istorya Espesyal. Upod gihapon sa inyo kubos ka alagad, Konsehal Israel Ising Salanga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sa Istorya Espesyal. Ako naman ang inyo kubos nga alagad, Mark Salanga. Today is October 18, 2020. Napila ka days na lang. Ikatatlo nga Domingo sa bulan sang Oktubre. 68 kadlaw na lang, Pasko na. Pila? 68 days. 68 days na lang Christmas Pasko na. No? Do, Christmas na. kadasig sa mga hitabo, no? Pagsulod sa 2020, duwa na batyagan nga nag-abot gali ang tuig gali. Kadamo Yes. sa mga pagtilaw, mga challenges sa atong natubang, but hopefully sa end sa sining tuig mangin maayo ang pagsugalaw sa tuig 2021. Mayong aga man sa kay Station Manager, no na di maalam magbano amo man sa kay Rex Cantong, ang News Chief sang Aksyon Radio Bacolod, amo man sa tanan nga tagpalamati sang Aksyon Radio Bacolod. Live kita sa Facebook sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Kabay pa subong aga, nakaluto na kamo, samtang nagapamati, nagakaon-kaon, nagaspend time sa inyo tag sa kapamilya. Tsansa ni subong nga Domingo, kay ti wala ubrang tanan, so tutok gid ang tanan. Alright, and may era kita subong duwa ka topic no agin preparar, duwa ka bisita agin tawagan naton dugay-dugay para at least makahatag man sang igtaglupangod sa aton yung mga tagpalamati and viewers of course subong aga no. Isa si Sir Frank Carbon, Executive Officer sang Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Aton karon hibaluon ang mga good news nga posible matabo sa siningas mana. Isa sina is ang pag-open sang biyahe Iloilo to Bacolod. Matapos magsugtanay si Mayor Villalona Diaz ang siyudad sa Bacolod kag Mayor Jerry Treñas sang Iloilo nga pwede na makatabok. Galing kay do may mga guidelines ina do base LSI ang gwa. Aton pa ina i-check. Makoton ta karon si Sir Frank Carbon. Makoton ta karon kun ano nang biyahe, ano nang ginapasugtan, sino nang ginapasugtan, anong epekto sa ekonomiya kay ti nagbalik ng biyahe. Prior sina nagistoryahanay kami nga I think 30% sang negosyo o 40% nagahalin sa gwa mo. Gwa pasulod sa siyudad sa Bacolod kag Iloilo. Mas share na sila nga duwa sang mga pasahero nga nagadala sang ekonomiya. Obra, tanan-tanan. Sa diyan sa pinakalipot kuno nga absent sa pinakajutay kuno nga point nga ang mga nagabaligya sa bread ko mabalik may obra, biyahe, tanan basta makadala siya sang ekonomiya. Maayong ekonomiya sa siyudad sa Bacolod kag amuman sa siyudad sa Iloilo. Okay, karon nga maghahatag kita sa mga updates kung pila na bala sa karon ang mga kaso sa COVID-19 sa siyudad sa Bacolod kag sa Negros Occidental. Samtang napaidalom sa gihapon sa General Community Quarantine ang siyudad sa Bacolod pending sa request ni Mayor Evelio Lunardia nga i-downgrade ini into sa modified General Community Quarantine. Yes, because naganubo ang atong cases diri sa siyudad sa Bacolod. Every day gagamay nga nagagamay and kaluyan sang Ginoo kabay pa nga eventually ma-control na gyud man siya totally, no. Tungod sina ginbuksan na iway na lockdown sa mga markets. After di ba sa makapaninda nakita siguro sa aton yung mga Yes. market after sa akong programa. Amo ni bilang ginabata nagligad. Matapos ang surveillance, hindi ma-appreciate sang tao ang ginpatigan nga surveillance testing sa siyudad sa Bacolod. Kinakulbaan sila nga hindi sila makabaligya. Karon, kaysa 1,655 ka mga ginpang swab, betching kulang yung kabilog ang nagpositive. And that is 1.5% lang sa nga ginpang swab. So subong, gin-open ang market. Nagapakita na siya nga safe. Tungod ang giyo sa aton diri gobyerno subong is tanan niya tikang ginahimo naton subong dire para sa protection man no pag-observe kag pag-protect sa aton mga pamuluyo diri sa siyudad sa Bacolod. Galing kiti
because of social media, because of medyo mataas-taas nga politika diri sa syudad sa Bacolod, hindi na matsindihan kung di nang tsakto, kung ano ba ang direction naton sini, no? But subong nagwa agid nga ang purpose ni is simply to survey, to check kag para matagaan naton sa confidence man ng aton yung mga pamuluyo, safe na gidya. So tanan kita ako after sini, safe kita maninda sa aton yung mga markets. Ate dugay gani iya mabisita kita sa Patso, kaya pwede na mo. Kasi sa November 1, kaya November 2, hindi. So, makadto kita kay Lola, dugay nag-request kita si Papa, makadto kita dito. So, pwede na. Lola Charing. Lola Charing. So, muna gambal sila nga, ay ning permilang gamiting, ang Bacolod City Emergency Task Force, ano ang purpose sina, amo na ni ang rason sina. Kag ang resulta sina, ang syudad sa Bacolod, naginhimo nila nga benchmark. Na kinadto di ang mga opisyal halin sa naglain-lain nga lugar duog sa probinsya sa Negros Occidental para magtambong sa ginapatigayon nga meeting na everyday nga hadol sang syudad sa Bacolod para man concern man sila sa ilang nga mga lugar. Gusto nila mabalaan ang sistema, gusto nila mabalaan kung paano ginpagamay sang syudad sang Bacolod ang kaso sang COVID-19. Kita mo manaog na kita sa modified community quarantine. Pero antes kita magkadto sa aton topiko, antes naton tawagan si Sir Frank Carbon, pakadto kita na sa ginhulat sang tanan. Nagligad happy kita kay kita mismo councilor nagdulong sang ilang mga premyo. Ginpost gid nila kag nagkapasalamat bisan sa pinakasimple nga face mask, magamit nila kuno sila balay mo. Imagine baklon mo pa. Magamit nila so nagpa-thank you gid sila so tungod sina matag kita na isang tatlo ka mga pamangkot kag ate syempre ang other two sa extra naton. Okay. So, question for Historia Especial Trivia. Ang nag-sponsor sini, wala liwan, kundi si Councilor Israel Salanga. Ay, ako nagali. Oo, siyempre. Huwag ko na-inform mo. Kibot ta ka kay, para hindi ka nakapangindi. Okay. Ano ba lang aton nga mga pamangkot? Number 1 question. Ano nga prutas ang ginakabig nga pinakadamo nga gina-export sang pungsod Pilipinas sa luwas? Ano nga prutas ang ginakabig nga pinakamadamo nga gina-export sang Pilipinas sa luwas ang pungsod? Meaning na gina-export, ginabaligya, ginapagwa natin sa pungsod. International, bali market natin sa Yes. Okay. Sige be? Ang mga pililian. A. Lubi, kapayas, kag mangustin. Lubi, kapayas, kag mangustin. B. Paho, saging, kag mani. B. Paho, saging, kag mani. Ay, dyan ka. Luya, dali nga hambal gina ni JM. Tapusan na yung D. Kaya sige. Sabatan ng iban, Sige. tapusan na yung D. C. Letter C. Mais, kamatis, kag rambutan. C. Mais, kamatis, kag rambutan. O kon D. Santol, bayabas, kag lumboy. Okay. D. Santol, bayabas, kag lumboy. Ginmuno gina ni JM nga kinanglan galing i-reiterate naton nga ang magsabat gani dapat letter and answer. Yes. Hindi pwede letter lang. Oo. Kaya hindi na karon may baluan kundi ang answer. Okay, 5 questions siya eh. 5 So questions. kung letters na sabat mo na karon, base is number 2 na siya, number 3, number 4. Yes. So, ang letter answer- plus ang answer, get complete nga answer. So liwat, ano ang pinakadamo nga gina-export sang Pilipinas? Nga prutas. Nga prutas, Sa luwas. letter A. Lubi, kapayas, kag mangustin. B. Paho, saging, kag mani. O kung C. Mais, kamatis, kag rambutan. Why D? May D. Santol, bayabas, kag lumboy. Uy, so mga lumboy. kakson, katatlo na natin ginsulit ha. So mabalaan Okay. nyo na ini. Number 2 question. Sino ang athlete of the game sa Southeast Asia sa tong 1989? Siya ang naka-intraman sa Olympic Games sang 1988. Kag, sang 1992, nangin chairperson sang Philippine Sports Commission. Sino ang athlete of the game sa Southeast Asia sa tong 1989? Siya ang naka-intraman sa Olympic Games sa tong 1988. Kag 1992, nangin chairperson siya sang Philippine Sports Commission. Ang mga pililian. A. Elma Muros. A. Elma Muros. B. Eric Buhain. B. Eric Buhain. C. Lydia De Vega. C. Lydia De Vega. O kung D. Alan Kaidik. D. Alan Kaidik. Okay, so Pinoy nga nag-athlete of the game. Nga nangin chairperson man sang Philippine Sports Commission. Yes, Okay. actually ang mga sabat bala makita nila sa Facebook man yung nag-live Yes. man sila no. But kung why
mabudlay magsabat yung sa radyo ka mo because dapat naka-online gid sila, no? Nakatutok gid Kita sila. mo mo ka monitor pakadto ko di pilagi siya slakyan tig jeep ang akagbalay ako nalabihan yung mati action Ay, radyo. wow. So hindi Good morning sa pwede. inyo, tanan. Ang iba basta sila singgitan sila bala sa sabat bla. Hindi namon mo dapat online gid sila para Online mabalanta gid ka mo kung anong inyong sa mga answers. Action Radio Facebook page. Number 3. Ang last question aton sa sining part sa aton nga program. Ano ang meaning o kung translation sa Ingles sang yo-yo? Y-O-Y-O. Ano ang meaning o kung translation sa Ingles sang yo-yo nga isa ka Ilocano nga tinaga? Ay, yo-yo Ilocano gali nga tinaga. Oh. Okay, ang mga pililian. A, come here, shas. A, come here, yo-yo B, go away. B, go away. C, come back. C, come back. O kung D, come home. D, come home. So, mga ka-action, sabat na kamo. Letter kag answer gid ang Kompleto dapat. aton ibutang. Kag ang mechanics naton dire, first nga maka-post sang ilang answer, winner. Kati 5, 6, 7, 8 ning masabat di mo. But ang pinakauna nga naka-post sang ilang answer, letter plus sabat, amo na siyang mangin winner naton sa sining trivia naton nga game. Okay? Yes, aton anay palihugon si JM si Oliver basi pwede na matawagan si Sir Frank Carbon samtang si mo counselor ano ang mangin epekto sang pagbukas sang kuan sang market sa syudad sang Bacolod kag idugang ko lang ang question. Ang tourism daw pagabuksan na. Yes, siyempre ang market kinahanglan tagin na no ang Yes. market because every day kablo ka ang balagan if there is one business nga hindi gid madula diri sa kalibutan naman ng food industry. Because ang everyday ang tao nagakaon, no? So ang market dako na siya nga butang both sa aton mga vendors nga nagadepend sila nga pangabuhian and at the same time sa aton mga pumuluyo nga nagasalig man sang matinlo, manami nga mga pagkaon no diri sa aton nga syudad particularly. So ang market nga ginamuno mo is importante na siya katama especially nga kabalo kita nga safe ang aton mangin dalon yung mga pagkaon sa itong mga panimala. Imaginable ang income nga madala kada Sunday nga i-lockdown mo. Damo na mabakal mo. Damo na makadto sa market. Ara na si Like sir. ako personally, ka ninda ko So, amon makita tagid ang effect man sa aton yung mga vendors at same time sa mga Palangabuhian iya. bakal, no? Antes naton ipasudlon si Frank Carbon, si Sir Frank Carbon, ng Department of Trade and Industry, pagi sa kay Trade Secretary Ramon Lopez, ang nag-encourage nga ipasugtan na liwat nga makabalik ang mga negosyo sa pungsod. Bisan nga ang majority sa mga probinsya kag mga syudad kag banwa sa pungsod yara gyapon sa community quarantine. Kay suno kay Lopez, hindi niya matapos ang COVID sa karon. So dapat buksan ta para ang tao makabalik sa obra, hindi na magutom, hindi magsirig sa gobyerno tungod nga balik na. Pero dapat magsunod lang sa minimum health protocols. So, kag syempre dapat ibalanse naton ang aton nga pag-solve sa nga problema ang health issue kumbaga kag ang ekonomiya. Because both nagabuhi sa aton Correct. mga individual diri sa aton nga pungsod, no? And with that, upod naton sa karon ang Executive Officer sa Bacolod Chamber of Commerce, Sir Frank Carbon. Sir, good morning. Oo, mayong aga. Mark, sir, or Israel? Sir, Mark Salanga, sir. Upod naton sa karon si Councilor Israel. Go ahead, Mark. Oo. Sir, mamangkot Go ahead, kami. sige. Mamangkot kami. Ano nang sitwasyon? Balik na gid biyahe sa mga fast craft, Roro? Ano matabo, sir? Para maintindihan maayos ang pagkalamati mo, ibalik ko dutay, ha? Why the effort to open up the inter-island trading ta, ha? Sa movement. Antes sa COVID ni, ang isa sang pinakadako nga nagadala sa ekonomiya kag nagasanyog diri sa Bacolod kag Negros, ini natawag sa nga inter-island o inter-province nga trading. Kamyoanay bala sang negosyo. So, in short, ang merkado ito dako. Pag dako ang merkado mo, damo ka binta, damo ka trabaho, damo livelihood. Pag damo livelihood, yun sige damo kwarta. No? Oo. Kag this inter-island na ferry service, now we can slowly encourage travel. And one of that is tourism, hospitality, and mga transportation. Correct. So
that's only a small part of what we're trying, the business sector, what we're trying to do to encourage, no, our national government agencies and the local government to do so that na mag-amat-amat abre ang aton nga mga negosyo. Mm. So sa siling ko, antes ng COVID, ang tinadako inter-island trading, inter-island movement ng tao, tourism, hospitality, and travel. Ini nadula gini. Nadula gini siya. Mm. So in short, ini nga kwarta, nadula man. Mm-mm. Oo. So, nakita namon ang pinakakapos subong ibalik tungod kay amat-amat na ta-ready nga mag-abre ang tanan-tanan tang health declaration nga just in case mag-spike ara bla, may gaswabing na kita, may test kit, may laboratory, may ara na ta-ready nga mga isolation, hospital. No, nga kung just in case mag-spike, immediately ma-arrest ka kung you're not ready to fight sa COVID. Tama? While we're being ready kita mag-fight sa COVID, so we're also slowly opening up. And we should be ready also to open up. To open up, one is dapat may inter-island or inter-province na movement to encourage inter-island trading. And then slowly opening up tourism, municipal tourism, ang hospitality, restaurant, no? Ang atong hotels, then transportation, no? Then, especially land transportation, tricycle, taxi, grab, everything. Libo nga tao inada ang ginatagaan mo trabaho. Distansya perto na lang. Na ni Mark, okay. Go ahead. Ikaw naman pangang ko. Sir Frank, good morning. Councilor Ising, sa Langga Nagali, no? Sir Frank, Sige. tsakto itong imong hambal gina, no? Imagine sang waay pa ni siya ang COVID libo ang naga-travel every day, no? And tanan niya sektor naga-benefit, hindi lang mga pasahero naton, ang mga even ang mga nagatrabaho dira. Even ang mga kalan-an dira, no? Kag ang mga tsakto to, ang mga even tricycle, kinasakyan because tanan niya magsakay kag manaog masakay man dira sa ila. So everybody buhi gid, no? For as long as may sige ang pagbiyahe. Now Sir Frank, ang ako na ganyan gusto mabalaan sa subong, ma-fast forward ako na gamay, no? Nulumpat ako sa question nga ready na gibanayan kita, and when possibly maging operational na ang aton nga mga port. Ang readiness naton gasugod sa health pag-away sang COVID, kay COVID ara pa na siya. Dapat ready ka when you open up, no, your business, dapat ready ka to arrest just in case may spike dutay sa imo nga contamination or transmission. It's amo na ginidrata for the last 8 months. No? May plano kita, ginpadamo tang aton na contact tracer, may swab test na kita, may laboratory na kita, isolation rooms, may hospitals, may contact tracer, mayroon pa gani extraction team, mayroon gani lockdown team. Na kung immediately makareact ka, mayroon pa taging develop subong nga daw, kami hindi ko daw digital, connected kita sa laboratory, sang testing, nga pagka may positive connect dayon sa EOC sa Bacolod, identify, pangitaon, kwaon, extract, kag lockdown ang balay. So, that kind of preparation, amo nang kinahanglanon ka para nga comfortable kita, hindi lang kita, amo man ang National IATF nga mag-abre amat-amat sang aton nga business. Pero I mean, Sir Mark Sir, pero nagbalik na, pwede na sila kasakay or this week pa? Hindi pa nag-abre kay may nalipatan kita. Nag-okay ang mayor sa Bacolod, nag-okay ang mayor sa ng Iloilo, sa gobernador sa Negros, ang tuwing kung bataw mong message ng atong duwa ka mayor sa highly organized, sa gobernador sa Iloilo, sa Bacolod, Gobernador Bong, Mayor Bay, is Negros, Occidental, Bacolod, and Iloilo City is open for business. Amo nang mensahe nila. Okay. Kinaok ka namin. Nalipatan, i-reach out si Governor, Defensor, kag ang atlo or apat na Governor sang Panay.
Correct, Marat, oo. Antique, Aklan, Capiz, mismo ang Boracay, kaya ang Boracay ang treatment karon is separate na economic na siya, area. So, ano siyang contribution niya sa Aklan. Kaya pati treatment siya, special focus. So, nalipatan. So, sa discussion, now, hindi pala riyo ang aton na travel kag health protocol. So, very kabudlay mag-travel nga pag-abot sa Silo. Amo ni, Correct pag-abot Wala magsanto. So, why not kwan? So, ulat-ulat kita dutay, kay nangabay kami sa aton regional IETF. Pwede studyuhan nyo, kay luwag na man kita mag-abre sang aton nga ekonomiya, the whole region. Kaya dapat the whole region. Kaya kung kita lang sa Negros, mahinay ang pag-abrita ang ekonomiyang kwarta, dutay lang. Oo. So, kung the whole region is damo, kayo dasig ang atin-ads ang ekonomiya tadayon. Sir Frank, Ling namon sa regional abrihan kasi po kinanglan ang health protocol sa bilog na region. Isa lang, Correct. when you travel. Correct na. Oo. Isa lang, pag-abot po sa Kantiki, pareho. Pag-abot sa Tapis, pareho. Pag-abot sa Kumas, pareho. Para lang it will encourage inter-island travel, inter-island trading. Sakto na siya. Amo na ang aton. Dahil kami mismo, nga sa chamber, Philippine Chamber, Bacolod, Iloilo, nag-reach out na lang kami sa kay Governor Defensor, kag ang kapis namon nga chamber, ma-reach out man pa sa kapis nga Governor, ang aklan namon nga chamber, ma-reach out man sa kay Governor, so ang aklan kag Antique. Kami in-initiate na lang nga dapat mga layag, while they're working sa regional IETF, we're also working with the governors. Let's have one protocol because we are now ready to open up. Our health system is now ready, capable of answering just in case may ara kita spike in transmission. So, amo na sitwasyon tasbong, kung naula-ula kita siguro, kasi hopefully, God willing, they will issue the protocol Monday, then we could discuss again Tuesday. We might be open on Wednesday. Sir Yes, Frank, correct. Sir Frank, i-rewind ko lang kadali. May-ari ni statistics si Sir Frank mo. Sir, ano gani Sir kadamo, Sir, tungod sang epekto sang COVID? Ano gani Sir kadamo, if you have an idea, sang mga nagsililira nga hotel, sa mga tao nga nawadan sang ubra? And Sir, palagas na question, do you think, Sir, makabawi pa kita, makabangon pa kita sini? If mag-open na. Hindi mo na ako mga pamangkot. Kasubuo na siyang pamangkot mo. Sige lang. Makabawi kita. Mm-mm. But next time, we just have ang local governments and Region 6 support sa national government agencies, Department of Agriculture, no? Department of DTI, DILG, we just have to, DOH, we just have to work together. Dapat, isang atong tinwod. Kaya kung magbaling na, like example, hindi, lain ang tuno ni Governor Defensor, nagtunon. Correct na. Kinasin isa ang tinwod sang tanan-tanan anay nga local government plus government agencies, no? Buligan din yan ay tanan. Oo, nga mabalik siya, pre-COVID lang anay nga sitwasyon. Kay pre-COVID, very, ang Bacolod, kag Negros Occidental, grabe ang aton nga kuan negosyo. Oo, no, grabe, damo trabaho sa to ang everything. So, you're just working, balik yung anay sa pre-COVID na business environment. If you're asking, ano ang sitwasyon? How many percent ang nagsira? Kaya nakatok na eh. Tagligad. Notod si Sir Frank Anay. Sige. Full Dayat contact. liwat, no? Grabe ng impact sin if ever mag-operate naman liwat. Tako Oo, siya impact sin mag-operate no? liwat. Ang namit actually ni Sir Frank Carbon, sakto to siya. Kung may ara kada diri kablo ka kada LGU, may standard yung gina-set niya ilang man. Minimum health protocols. And may system yung gina-impose. Every LGU or province. Alis si Sir. Sir Frank. Sir, nautod ta ka dali. Sir Frank? Yes, Okay. sige. So as I was saying, no, ang punto nun ni Sir Frank, sakto to siya actually. Klaro, Sir Frank? Yes, go ahead. Okay, clear na? Oh, clear na, very clear. Okay, so ang gina-mention ni Sir Frank nga dapat maging consistent ang aton diri nga mga sistema, no, aton mga protocols, ang aton nga guidelines sige na set para hindi mabudlay. For example, for tourists, no,
kung mag-travel kita, maghalin kita sa Bacolod, kaglain matuguli ang gina-observe sa Iloilo or sa Panay Island, mabudlayan gyapon Dapat kita. masanto ni sila mo. Yes, exactly. Amo ng point ni Sir Frank siguro nga dapat i-unite tagid dia isahon tagid din siya kay para smooth no ang aton nga pag-open sa aton nga ekonomiya both in Panay Island and in Negros Occidental. And nami tani dasig bala para at least ang tao makabalik na tanan-tanan sa obra, mabalik na ekonomiya, mabalik na ang mga tourism which is amo niyang nagabuhi sa isa ka probinsya. Sir Frank, buot silingon very clear to. Ginasettle anay subong, ginaplansya anay subong, and hopefully next week magasugod na magabukas ng aton dira nga port no. And Sir Frank, mga ikutan na mensahe sa imo. Kablo ka Sir Frank Carbon is very active no. Yes. Isa na siya sa pinakadako gid pinaka-expert when it comes to topics sa ekonomiya The dito sa research syudad sa necessary, Bacolod no and Negros Occidental. Sir, una siguro mga kita mensahe be sa aton yang mga negosyante diri sa syudad sa Bacolod nga nangin dako gid ang impact kag epekto sa gindulot sining COVID. Mark, today we're working on the macro anay, no? The whole region anay nga opening up. Kasi namon it will work out per city, per province, masyado kahinay, no? Somebody has to orchestrate this opening up of economic activity on a region basis, which we have discussed this also with Congressman Albi conforme man siya kasi sa Negros Occidental Province nga economic advisor. So what do we mean by this? We're now preparing some kind of a letter or a position paper asking most likely Guru NEDA Region 6. NEDA is National Economic Development Authority. Region 6 may sinasabi. So, per head, siguro regional interagency task force for economic recovery also. No? Pareho sa COVID. To work hand in hand with our task force for COVID also. Dungan. Oo. Ang example sini nga nagproblema na bunggo kami sa Panay is wala sa may nag-orchestrate in a regional basis na litasan sa Governor Protector kaging iban ng Governor. Pero kung may ara, tao, nagalangaw, regional basis, hindi tayo na dali lang. Ha? Why ninyo may imbitar to si Governor Sangkapit, Antique, Aklan, Gimarag, tawgon ka sila tanan para isa ang sinog. Correct. Anak. So, we're now asking NEDA to initiate a national interagency task force for economic recovery. Then after that, ipapanaog yun na kinanglan tanay nga probinsya, may harap sa daw kwan mo ba? Provincial Development Council or City Development Council. Meaning, i-convert part ang isang activities ng mga development council into economic recovery. So, amo nang tamon na ito. Para lang dasig, no? Ang aton kag coordinated kag kuan kay or else mabunggo-bunggo lain-lain eh. Correct. Balik kita. Oo. So, kinanglan may plano ang bilog na region, then i-cascade sa probinsya kag highly organized. Hindi ko diway kita plano, mabingguan na yung ating plano, kaya pati sa plano, then ang koda sa isa ka region nga plano, then sige, amat. So we have to have a business continuity plan on a regional level, cascaded to the province and city. Pareho, siya ka, nakumpas mo na, just like Sling Israel Mill, Piliciano, sa Bacolod, why were successful? Because nga dali lang. Ako lang anay ang implementer, ha, General, ha? Dalan anay, wala na damo. Gindayaw, gina ni Sir Frank. Damo sa dito lang. Ako lang ang General. Ito na successful kita, no? Everybody to the line. So, that's why we're very, very quick. Dayo na gani si Mayor Binya. Mabalik na kami sa modified, no? Kabay pa. Okay. Sir Frank, with that, madamo gid nga salamat kag thank you gid sa pag-cater sa amon subong nga aga. Madamo gid kami sang nabalaan. Councilor Israel. Yes, Sir Frank. No? Sir, maayo ko sa imo. Yes, sir. Go ahead, sir. Napangayo kami meeting kay according sa
saka George Huweta, daw ginbilin si iya ni Mayor ang city nga economic recovery. Okay. Ang last namon nga suglanon, siya I'm too busy for that. And you can spread. Gintudlo naman si John Orola na mamit sa amon na umanti sing mga baygot nimo if you could talk to these two guys, sino gid ang focal person who will meet with the business community so that we could start discussion on the Bacolod City side nga economic recovery. Okay. Okay. Sir Frank, tawagan ta ka after this program para makaistorya kita. Sige, may Oo. number dati ko si Mark. ha? Meron siya. Oo. Ako bala, sir. Sir Thank you. Frank, Sir, thank you very much, Gid. Gid. thank you, good sir, ha? Itawagan ta ka sir after sini para ma-discuss naton. Sige. Kitang lantagid ni, no, ang mga ideas, no? Tanan niya pwede makakontribute para sa progress sa sininga syudad namin. Igid, si Sir Frank Carbon is really one expert niya. Gabasa ko sa iyang mga post at times ka namin. Igid, tama, no? Tawagan ta ka Sir Frank after this para ma-settle natin yun ang meeting. Thank you, certain Bacolod nga may mag-utol nga mapisan mo. Bacolod. Sir, thank you very much, sir. God bless, God God bless, bless. Sir Frank. Salamat kasi mga time. Nabatian, si Sir Frank Carbon, no? Ang officer, executive officer sang Bacolod Chamber of Commerce sa syudad sa Isa sa Bacolod. pinakamapisan, siya Yes. active man niya, negosyante man diri sa syudad sa Bacolod. No? Okay. Salamat, Ged. Antes kita magkadto sa pila naton ka mga topiko, manggreet kita anay, kay nagligad, medyo naubos kitang tsimpo naton, tisubong medyo may tulo tsimpo kita. Good morning sa kay Fritz de la Torre. Good morning kuno Sir Mark, Si Fritz. Councilor si Fritz. Kay Maye Garcia, classmate. Kay John Anthony Tipon. Maria Claricel Andres. Good morning kuno si imo. Peter Cedric Ojero. Sir, morning. Kay J. Kirby Diwara. Curb, morning. Oh, ayun na pa, nag-message na ako ni Ged. Sige, sige. Sa kay Teresa Espiritu Delfin, Mrs. ni Nico. Kay Meltingson, good morning, din Spasia Mijares sa Hinigaran. Kay Janice, sa kay Rowed Melieza, Rose Guevara, Borido, gabi nga lang ba? Mama She Argilies, Don de Blanca, mga Venus family dira sa may Barangay 4 sa may 16th, mga Toledano family dira sa may 17th Street, Gatoslao. Good morning man sa kay Sherin Oro Javier, Joel Delegente, Helen Huesna, Pri Chris Noblesada, Pri Christopher. Kay Mark Oy, good morning, mga kasmit naton galalantaw. Gid Eda Benzula, Angeline Jan Narito, Richel Paraba, Eda Benzuela, Diana Dormal, Gemma Taguan, Alvin J, Flor Aurelio, Arnie Desipolo. Dugay naman, kay medyo kadamo-damo. Gid. Thank you gid sa inyo pagtutok. Pero gatutok sila pero mas damo isang nag-answer, Councilor. Oo. Doon na lumiyagid sila sa mga trivia. Ang Dapat damo puro answer, no? Kaya ang problema sila, kaya ang answer, dapat first nga makapost, amon na siya dapat. Oo, ang first madaog. nga makapost. Mayroon nakita ko, bagulang ko letter lang, hindi pwede. Oo, letter kag Dapat may answer. sapat yun, okay, para mabalata kung ano nga number na siyang iya nga sabat, no? Pero kasadya sa aton niya trivia siniya, no? Every Sunday morning. Antes naton kadtuan ang aton special guest. Yes. Si Mayor Romaila Nicor Mangilimutan sa Banwa San Castellana kay mga mustato sa iya about sa ila to sitwasyon ato na i-discuss gamay kay damo gyapon nagapamangkot parti sa bago nga guidelines ng OFW if ever may ara halin sa airport hindi na sila daw masugat sa ilang family. Anong sistema sila? Actually, wala ta changes. Same lang gid yapon. Pag-abot nyo sa, pasimplihon ta, suliton ta from airport, from international nga point of origin, like kung di mga country, halin, pag-abot sa na iya, first thing himuon nyo, kung OFW ka mo, take note, overseas Filipino worker. Lain man niya ang returning overseas Filipino. Meaning mga turista, mga nagmamana dito, mga nagbakasyon dito. Kung OFW ka, member ka sa OWA, proceed sa OWA Help Desk sa NAIA. Okay. Pag panaog mo sa airport, iswab ka, agi quarantine. Kung after 24 hours or 2 days magwa imong resulta, schedule ka sweeper flight. Ni OWA sa gihapon. Sakay ka sweeper flight, pag abot sa Bacolod, sugaton ka mo sa LGU. May team ako dito headed by ng Victoria na Paranias, no? Na Jehan Combite, Francis Guanzon, Jasper Benjamin, and our DRMO, no, and mga team na to, mga city bus drivers naton. Pag-abot dito sa Bacolod, Silay Airport, i-briefing sila anong dapat i-observe, mag-home quarantine, idulong sa sila mga panimalay.
same lang gid nga protocol i-endorse ilang mga kabarangayan. But hindi pwede makasugat sa Na, airport. di ba? Kasi nang sa una, Oo, pwede. Hindi pwede. Sa sakay kita mo sa city bus, i-endorse kita mo sa syudad sa Bacolod. Kung gusto nyo kita, may mga times sige na drop naton sila sa Okay. isa ka drop off point. Ang purpose na kay may ara man yang hindi magpuli sila balay. Oo. May aras lagi na identify nga quarantine facility. So meaning Oo. ma-agree na sila sa airport kung diin na gusto i-drop kag sugat sa ilang pamilya. Because sa Bacolod Government Center, sila ang isa ka drop point. Hindi pala Rios. Okay. Depende sa OFW kung ano agreehan nila. Kay supposed to be i-house to house na sila mo, i-door to door na sila mo. So amo na siya, same lang gid ng protocol. May natin ginambal yun. ka So, nga nagnubo na subo ang adlaw sang quarantine. I-quarantine sila bla hindi na mo nakalawig tungod dasig na ang dasig na ang result. sa LSI na siya. LSI. Sa OFW nang home quarantine lang man niya mo. Kasi before kay pakalabot sa Bacolod, yung negative ka na daan niya mo. Kaya Ang may LSI result natin niya mo. ang May LSI result natin ka niya wala. Bali may comply lang sila ang LSI naton. Same ang approach sa ROF naton. May comply lang ang mga requirements. Gani. Pag abot diri sa Bacolod, i-quarantine na sila. After nila quarantine, i-swab, i-swab tapos i-quarantine. Lipot naman ang subong adlaw. Gani, amo ni Blau i-reiterate naton ang ginpost ni ni Councilor Cindy Rojas kung ano ang mga requirements sang mga locally stranded individual. Una, magdala lang sang bisan ano nga Philippine issued identification card o kun ID. Mag-email. Mag-email nga may ara sang inyo mga litrato, address kag perma sang returning resident, contact number kag specific nga address o kun sang mga lugar sang returning residence, medical certificate gikan sa City Health Office o kun sa diin man nga pasilidad sa Manila da or sa diin nga lugar nga nagapakita nga luwas kamo sa COVID-19. Kung kamo ang yan naman sa Cebu kun Mindanao, kinahanglan nyo naman sang PNP Travel Authority. With that, Ang mo nila email nila tanan sa Councilor Cindy nga email address Email address last week ka spmcindyrojas@yahoo.com. yahoo.com. Small letters tanan. Kung hindi na mag-get subong ang ginhatag mga email number, kadto sila sa Bacolod City PIO sa Facebook. Pag-click nyo na Bacolod City PIO, i-scroll nyo, makita nyo na daang email or makadto na lang kamo mismo sa Facebook page ni Councilor Cindy Rojas. Okay? With that, upod naton sa karon ang aton nga special guest subong nga aga. Siya ang maanyag nga mayor sang ako na alkalde sang Banwa sang La Castellana. Sexy. Oo, pero mini vlog jogging. That's why Fresh air packet namin to inspired sa ka. Liga ko kasulod to ka pangapi ko to permi mo La Castellana. Hindi na kasulod so I don't know. Gani. Sige, natin si Ma'am, good morning. Hello, good morning. Ano ba? Teka, kita mo? Happy dahil, no? Pagsulod pa lang. Sus Mariusip. Good morning, Mayor. Live kita sa Istorya Special sa Diba Easy Action Radio. Opo, Konsehal Ising Salanga and Mark Salanga. Kumusta ikaw, Dira? Yes, okay lang man. And then Sunday, sa amo no movement day. No Doon ka? movement. Sa subong. Ma'am, kamusta ang sitwasyon sa COVID dira? Nagataas? Naganubo? Actually, hari kami nga barangay nga na lockdown. Kung isa kita na ka religious set nga na contaminate. But na-contain naman kay so far sa tas namon nga swab test sa contact tracing. Bali na-extend kami 5 days waiting for the result. Pero so far daw contain naman ang barangay. Naglagaw ka digili, madam? Nag-attend ka gali sa Bacolod nga emergency task force nga meeting? Emergency Operations Yes. Center. Operation Center? And then ni General Feliciano. Kumusta, Mayor? Kumusta ang imo diri so far nga pag-attend? Kaya ang kung pag-itsindisin gin-invite ang aton yung mga city and municipalities diri sa Negros Occidental. Para mag-observe? Oo, para mag-observe. Since amat-amat nagakasulbar na ang problema naton diri sa COVID, ang rising number before naganubo na, no? Because ang sining gin-implement nga sistema niya na General Feliciano diri sa Bacolod. So, is that also the reason, Mayor, nga ari ka mo diri sa Bong? Hello? Yes. Bati on, Mayor. Anong pamangkot? Yes, we were informed nga ang mga municipalities and cities nagapadala diri representative sa syudad sa Bacolod para mag-observe
kag siguro benchmarking man siguro sang implement ng sistema sang syudad sa Bacolod sa pagsulbar sa COVID. Yes, nag-attend kami, pero sa totoo lang din, what are the strategies na i-implement ng government? For me, it's upon our people. Kaya kung gusto mong bigyan nila, di nga mag-stop na. Like example, mayroon kita ECQ, GCQ, and GCQ. Doon na tayo nga nag-ECQ, na very strict kita, nakita naman niya, hindi na amo nakadako ang problema. But during the time nga nag-general quarantine na kita, dito nagdamot because wala sa kabalo mong as what the doctor said atong dito sa seminar so nga namati kami nga ang may ara yung galakat. Like for example, ikaw, samtang hindi ka pag-swab, wala sa kabalo kung positive ka kung hindi, especially kung asymptomatic ka. Pero kung symptomatic ka, dito sa time na balaan mo nga may ara ka, may ara doon iya nga nang positive ka na, and then ilaton mo sa isa, tapos wala siya kabalo, ang atuguling mo immune system, amo tiya ang makatrigger sa iya yung health. So, pero kung gusto kong tagidya nga, for example, even kita nga sa atong self-healing ka, hindi may matsyad ka, or may nabasyagan ka, i-quarantine kang self ka, kumbaga, disiplina, dyapo na, ara dyapo sa tao. So meaning ang punto ni Mayor is this is actually a parang partnership active nga participation sa aton pamuluyo kay tungod sa unta ka impose sa sistema. Oo, kag kung wala ka cooperate balda gyapon. Like example, dahil sa Lakasilana, hambal ko, pagdasan din, hambal ka nga, may executive order na may nagapuslit yapon, na no movement. Ang no movement is that, i-regulated ang mga tao, within sa community nyo lang, hindi ka mo mag-silo sa piyak, so, Sunday lang, ganing na pangayo, and then pagka Wednesday, well, kami yung opisina, para kumbaga, malesen ang list. But then, may ara Japon nga mas kidiin sila nga barangay, makadto pag-ibiya sa ibang nga barangay para maglagaw lang, with no purpose, dito lang, simple lang nga yaga-yaga. Kung amo na bala, so para sa ako niya, kung ang tao, bigyan mismo niya sa aton, like some other countries, kay law-abiding citizens sila and very disciplined people, dali lang yan na contain ng virus. Kasi, for example, kung positive ka, yun tapos, so balaan mo din swab ka, positive ka, ano man ang obrahon mo, di ba? Not unless na kritikal ang kondisyon mo. Pero kung nang mild man lang, moderate man lang ang imo nga symptoms, and then magpanguway ka lang, way man bulong, di ba? Kung natawon tagid, way man bulong. Ang virus, makatay man lang siya mo. Kung kita mismo nga pumuluyo, nagasunod sa patakaran, di nga tuod, like some other countries did, kahulas ng bigyan isulbaron. Correct. At the end of the day, disiplina, gapon. Mayor? Yes. Malumpat ko, ano yung question ko, magwa ako dali lang, gid. Mayor, open na sa mga Lacastillana? I mean, syempre kasi hindi makita ka mga borders sang Carlota, sang Bago, sang mga iba niya town, no, municipalities and cities, sirado. How about sa Lacastillana, Mayor? Sirado gyapon niya border dira? Like for example, may gusto may magsulod na mag-coffee da or magano da. Anong protocol niyo subong dira sa Lacastillana? Sunday lang gid kami. Sunday lang gid hindi ka kasulod sa Lacastillana not unless emergency. Pero Monday to Saturday, regulated siya as long as you have ID and certificate from barangay or medical certificate. Kung diin ka naghaling na barangay, pwede ka nang diya kakadto. It's because ng amon di nga mga spots mga resort nang open na siya as long as by kita sa safety and health and safety protocols and then social distancing kag ang percentage siyang mga client ka nagasulod sa resort o sa mga kapihan. Ginpamangkot na namon, madam, kaya eventually, dumay plano ang DOH nga iabrihon na ang tourism. Isa ang Lacastillana sa may madamo nga tourism spot diri sa Negros Occidental. Tahom sa pag-develop ni Mayor sa Lacastillana. Isa sa mga gina-improve subong isang tourism gid nga you know, it's also an economic driver kung ma-improve ang tourism sa isa ka lugar. So si Mayor nakita ko sa iya, grabe ang yaman sa buong pag-push, improve sa mga tourism spots dira sa Lacastillana. So, malagaw kami labi, Mayor? Yes, kanami. Lacastillana has so much to offer when it comes to tourism industry. Okay. Mga makachimpo, madam, malagaw kami da.
Sinsya gida nagligad Ano wala ba yan? kami na din. Nakadamas. O pila ka na din magkadto, naubos ang tuig. Oo, sige lang bala, madam. Kaya kita. Nami kita pa nga pisila ya. Makibot ka lang nagabanoktok na kami sa balay mo. Madam. Madam, mga salamat, Mayor Mai. God bless na sa imo. Mayo pa ka kuno. Mayo pa si Iseng. Oh, ginapuso ginagana ya. Mayo pa si Iseng ang pabisakon niya, teritoryo. Oh, Wala. ginapuso gina Mayor Mai. Madam, malagaw-lagaw kami. Promise. Mm-mm. Madam, Malinaw thank you. ako sa lakas ko dyan. Nang padayon lang dang imo nga Nami man din ba si Mayor? pagwapa. Nami man din si Mayor Mai bala kay ka millennial bala. Kadasig siya mag-adapt sang Oo. change no sa nga generation. She's very young. I think na 21 pa lang ni siya. 18? 18? 19 guro. Chas! Ako? Ako pilat lang ni Madam. Gato. Yes, Mayor. 22 pa lang ko Told you 22 pa lang. Wala, nagsubra lang ang balko duwa. 22 times 2. Lakas. Pero kanami isang ni Mayor Maya. Happy disposition No, siya I mean ang iyab lang nga pag-develop sa iyab lang physical lang activities na gid no ka-motivating gid tama no at the same time syempre the more ka Yes. the Kaya mo pandemic, subong. Kaya ka na ba, nangyay natapikan sakit ang mga obes. So, yun. kasi wala pa na ang COVID, kung tambo ka, dali ka mamasakit. So, tinataniwang, nagpa-slim ng gamay. Kaya Hala? may batos. Gabi ba? Siya. Yes, correct no. And at the same time syempre exposed siya sa pumuluyo da every time magwa siya mag-exercise siya masapos sa interaction siya mga pumuluyo dira sa La Yes, Castellana. oo. Ako yung mag-walk ko din. Like, for example, today, I'll be walking. Biyak na batuto masilog. Yes, dito naman tabag na anto man sa lanaw. Wow. Diyan tapos ng tabakungan tabang Hanoy, mga muna bala. Yeah. Kasi magi kasi dalan yung mga tao ka makita. Correct. Kung may mga concerns tapos erase. Mayor Mai, salamat Mayor- gid kita ay kita dira ha. Madam, thank you very much, Gid. For your Thank time. you so much. Mga gwapo nga sa langga. Pwede ka mo ni Tito Fred. Kabamati na sa subok. Kabamati na Sa sa subok. live. Dalon ta si Papa maglalaro Dalon na to siya. Dalon siya namon. Thank Oo. you, madam. Sige, Salamat. Gid kagma yung agaliwan. Thank you so much for the time. Thank you. Nabatian si Mayor Mai no sang La Castellana Nami no. bala kay kambol lang gid do barkada mo lang bala na mayor oh. Yes, kag kanami isa sa mga na-observe ko sa iya no sa La Castellana, isang amo na kita improve matamat ang tourism activity ang ilang mga tourism mga mga spots bala. Kay kam look, may mga natural na sila nga mga spring. Tapos yung mga coffee shop na sila nga like sa likod sinabla ang bulkan. No, katahom gid tama kanami gid ka relaxing sang atmosphere dito sa La Castellana. Thank you very much, Mayor Mai. And before kita mag-end sa atong programa, meron pa kita duwa. May duwa kita ka question na. Questions? Good morning. Okay, wait lang. I-klarohon ta na before kita mag-greet, klarohon ta ang aton nga mechanics of the game. Pagsabat, dapat letter and complete nga sabat sa inyong answer. Kag hindi pwede nga letter lang gid ang inyong isabat. Okay? And ang first nga maka-post sa correct nga answer amo na siya ang mga winner naton. Good morning sa kay Martigo. May Mark. ngagada si Momeg, kay Nico Delfin. Rumeng Sabaldo, good morning. May mayo lang da. Wag ito ka. Barbara Miares, Miss Yasmin Pascual Ayun, tol, Domido, mga upod ta na sa Oo. muna nga mga Aras lang, monitor. subong do mayo na gid. So happy man kita. Good morning man sa kay Mama Ed kag Papa Junior Dungon dira sa may East Homes mailad ang taga pagpamati amo man sa kay Mama Jo, Papa Fred nga nag-ready no subong iti malagaw-lagaw sila kuno. So makadto kita sa aton final 2 question. Okay? Ang number 4 question naton, ano ang inaway sang 20th century? Ano ang inaway sang 20th century ang may pinakamadamo nga nagkalamatay? Ano ang inaway sang 20th century ang may pinakamadamo nga nagkalamatay? Ang mga pililian. A. D-Day. A. D-Day. B. Iwo Jima. B. Iwo Jima. C. Stalingrad. C. Stalingrad. D. Some. D. Some. Meaning away war. War. So hindi ka mag-alias sa kalibutan. Sang 20th century. Oo. Inaway abot siling mundo. Hindi ka baluyaw. Dugira. Okay, ang ikalimang question. Ano ang pinakadako nga SM mall sa Pilipinas? Ano ang pinakadako nga SM mall sa kabalo ko Pilipinas? na ya. Ang mga pililian. A. SM Bacolod. Dako man lang SM Bacolod. Dako B. B. SM Mall of Asia. B. SM Mall of Asia.
Or C, SM Mega Mall. C, SM Mega Mall. D, SM North EDSA. D, SM North EDSA. Ayun. Tagaan tanay pila ka minutes kay para Nakatuan ko tanan. na karon. Ipanglawagon tani karon kun ano ang answer. Nakatawa ko tanan ni. Ang SM Bacolod, SM Mall of Asia, SM Mega Mall, Te na ano mo kun ano dako. SM North EDSA. Yes, syempre. Antes kita mag-stroke. Isa present ang answer Ang anay. answer, anay, Sa oo. number 1 to para balance to Okay. para matita. Iba niya hindi Gintagaan ka lang niya pila ka ka-entra. minutes. Hindi ka man niya ka-entra ang iban, pero at least makabalo lang sa sabat eh. Okay, gintagaan ko lang pila ka minutes kita ang iban ka type pa na mo Ka-type pa. answer. O, pa na. Okay, so now kadto kita sa answer sa aton nga question trivia para sa Istorya Espesyal. Liwat, sponsored by Councilor Israel Salanga. Siya na nag-sponsor. Ang prizes naton is isa ka box nga mask and face shield. Isa ka face shield. And kita gyapon man dulong sa inyo, don't worry. Personal. Okay? Ang number 1 question, ano nga prutas ang ginakabig nga pinakamadamo nga gina-export sa Pilipinas? Ano nga prutas ang ginakabig nga pinakadamo nga gina-export sa Pilipinas? Ang mga pililian. A. Lube, kapayas, kag mangustin. B. Paho, saging, kag mani. O C. Mais, kamatis, kag rambutan. Or letter D. Santol, bayabas, kag lumboy. Ang answer sa question number 1 is letter A. Letter A. Ang pinakamadamo nga prutas nga gina-export sa Pilipinas amo ang lubi, kapayas kag mangosteen. Hindi pa ho. Hindi pa ho. Sabi ko pa ho Gimaras. mani. Okay. Paborito ko lubi, pa ho. kapayas, kag Happy mangosteen. birthday sa mo na nadala nga Iloy sa Terranova, si Tita Evangeline Bangkaya. Happy birthday, Tita. Ayan. Good morning man sa kay Steve Luigi Jocaden nga Steve. handa sa ato na question. Oh. Luigi, thank you gid. Sala sa bati ba sa number 1? Sabi ko pa ho mani ganito. Okay. Okay, good sige, morning number man 2. sa kay Alex Monteza. Sa kay ano niyo? Jose Arnel Arquesa, Helen Huesca. Ginapang isa-isa talang kay para at least mamatamat lang sa labis ng jutay. Number 2 question. Sino ang athlete of the Games sa Southeast Asia Games sa 1989? Siya ang naka-intraman sa Olympic Games ang 1988 kag 1992 nangin chairperson sang Philippine Sports Commission. Ang mga pililian A. Elma Muros, B. Eric Buhain, C. Lydia De Vega, or D. Alan Caidic. Ang answer sa question number 2 nga si sino ang athlete of the Games sa Southeast Asia sa 1989 kag siya naka-intraman sa Olympics sang 1988 kag 1992 nangin chairperson sang Philippine Sports Commission. Amo si Eric Buhain. So, ang Eric answer is letter B, Eric Buhain. Kadto kita sa question number 3. Ano ang meaning o translation sa English sang yoyo nga isa ka Ilocano nga tinaga? Yoyo man ni. Inang game na ba lang naga Term man ni. UJM? Term man ni nga yoyo. Gayoyo ka masuna, di ba? O yoyo, lain man naguro. Pero tinaga niya. Balik-balik siya na may Yoyo tumahigot. nga- May mga Hindi iyatang ko kabalo kung ang drinks. kabataan sa mong gampang panamo kada pro ML sa mong Kompis, kabataan, puro computer. Pero ang kompis, yo-yo so na is really something I enjoy mo gid. Physical siya nga game at the same time maligaw ka gid, no? Gatipon di ko sa una tansan. Kay ibahilo mo na mo. O Oo. may ngala na nga nagdaog ka yoyo, bla gaulat di ko na sa mga truck na bla sa soft drinks. Kay para ibahilo mong yoyo bla. Pagkita mo may mga lain-lain nga color mo. Base man sa soft drinks ano sa sadya sa una. Amo lang ng happiness, simple ka tama subong MLT ila man Oo, ang happiness. computer, oo. Lain naman subong eh. Anyway, ano ang meaning o translation sa English sang yoyo nga isa ka Ilocano nga tinaga? Ang mga pililian. A. Come here. B. Go away. C. Come back. Kag D. Come home. Ang answer is letter C. Come back. Come back. Oh. Yo, Itong, come ay, back. itong nga pangal mo siya, ara sa kamot mo, Ah, ihaboy guro, mo siya. come back, guro. Ihaboy mo siya, Tsaka. mabalik siya. Mabalik sa Come back. kamot mo. Come back. Oo, that's why. Ah, okay. Ilocano, gali na. Pero Anyway, meron man niya may isa pa kita ng goodbye naman na siyang meanings na iya. Ano na? Kung ginbayaan kaya. Gang. Kaya ato sa una bala. Hindi na pa-istorya. Number 4 question. Ano ang inaway isang 20th century ang may pinakamadamo ang nagkalamatay? Number 4 question. Ano ang inaway isang 20th century ang may pinakamadamo ang nagkalamatay? Ang mga pililian. A. D-Day. B. Iwo Jima. C. Stalingrad. O kung D. Some. Ang answer sa question number 4 is B. Iwo Jima. Bagong may balogan ni. Bagong may balogan ni may mga mamon. Oo.
Number 5 question, ano ang pinakadako nga SM Mall sa Pilipinas? Ano ang pinakadako nga SM Mall sa Pilipinas? Ang mga pililian: A. SM Bacolod, B. SM Mall of Asia, C. SM Mega Mall, or D. SM North EDSA. Ano answer mo ya? Mall of Asia. Sala ka. Hehe, ang answer is letter D. SM North EDSA. Di na-locate ang North EDSA man. Sa North eh? I mean, di niya Kaya kung particular nga south na, south city. na. Uy, kukuha din naman. Okay, dako pa siya sa Mall of Asia? Ako sa Mall of Asia. Abi ko kanina yung answer ko. SM Mall of Asia man. Puro ti dako. Grabe. Okay, anyway. Nakato ka na da, Je? Ikaw, Ever? Nakato ka na? Nagpasalamat kita kay Oliver Pason, kay Ano JM man, nakato Viking. na ako. Doon ko kataguro eh. Ano, dito, kato ako Mga pre, naman. thank you. Gida sa inyo pagtatap di sa Arin ang winners. every day. Okay. Every Sunday. Oo. Ay, may ara dahil May winners. winners na- Anyway, APM plus tayo sa isa. APM ko lang. Ari na sa ako, no, ang mga winners. So, APM ko lang ni sa inyo, ka? Dulong tayo sa isang prizes. Idulong tayo sa isang prizes. So, Ayan. with that, thank you. Gid, medyo overtime na tayo tayo. Madamo nga salamat sa itong mga sumulunod, mga followers naton, mga tagpalamati every Sunday. Make it a habit nga magbugtaw aga pa, 8 o'clock to 9 ang atong programa dire, Istorya Espesyal, sa isaring nga topiko ato pag-discuss kag ang pinaka-latest nga mga issues aton dire nga palibot no banding kita every Sunday morning upod gyapon sa inyo kubos nga alagad yung si Hal Israeli Sing Salanga. Hindi ka mo magkalipat, magpangamuyo, plangga ang inyong pamilya. Tatapa sila. Ako naman ang inyong kubos nga alagad, Mark Salanga. Kita liwat next Sunday, liwat 68 days, no? 68 68 days. days before Christmas. So Yes. namin mapatukar-tukar na kita daan sa. Yay! Bisan hindi amos na subong niya ka allowed maglaga o magwa. Butang tayo mga Christmas light yapon Correct, Sa ating mga panimalay Sa John tayo gyapon. And let us feel the spirit of Christmas amid sa ating subong nga mga pagtilaw. Sa liwat, hindi ang Istorya Espesyal diri sa syudad gyapon sa Bacolod, kag Bilogan Negros Occidental, dapat subong 18 subong. 18. Dapat highlight ni subong tomorrow charter dapat, Ay, no? tomorrow, Sa Bacolod. hindi na holiday. na Hindi holiday. June 18. Pero we used to celebrate charter October 19. Dapat was. No? And subong daw highlight isang maskara tani kung may maskara festival. But tiunahon tayanay ang pagkig-away kapag sulbar na niya since sa COVID. Okay. So Istorya ini Espesyal. ang inyong mga kubos nga alagad sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio.